Yes, good morning na sa aton mga Aksyon. Happy Monday. Good morning, Aksyon Eden. Happy Monday, ma. Happy Thursday. Kadali ka mag-Monday. Thursday. Inano ako yung... Do ka layo, hindi wala okay tayo ka Happy Friday or Happy Wednesday. Happy Monday. Malipayan lang si Action Boy. Happy Monday. Do ka layo to yaw. Sige lang na siya. Basta. Alex Fuentes, mga aga dira sa imo. Kag dira sa kay Dennis Richard Timor Roma. Wake me up before you go. Wake me up when September ends. Wake me up before you go. Hindi na yan. Wake me up when September. Wake me up when September ends. Duplag pa tao. Amo na sa. Sige. Lo, ikaw, ano naman yan? And I'll see you in September. Tidindang wake me up When when September. summer. Tika mag-wake mo up niya in September. Hindi, I'll see you in September na yun. Stop. Okay. Sugpo na ya. Evelyn ni Pomuseno, mayang agaman. Kagay Michael June Season, happy birthday sa iya uncle, si Zaldi Palma. Dira sa barangay Punta Taytay. Happy birthday kay Migo Zaldi Palma. No? Che Zamora, kag si Judania Sarmiento Puig Lazaro, ginapatamyaw niya man ang iyang hubby, Carlito Lazaro, of course. Carlito Lazaro, happy birthday. Halin sa imong loving wife. Happy birthday to you. Do ay ko makantaan to kinang isa. Happy birthday to you. Si Zaldi Palma. Si Lester Ray Benitez from Auckland, New Zealand. Martin Aliling, of course. Good morning, man. Sige. Yes, good morning, man. Sa akong sining high school classmate, Marvin Jason Uy. Thank you so much for watching. Aga pa, salamat gid. And of course, si Tia Kim Eriman, Nemesha Roques, Melvina Peñafiel. Good morning, man. Kaga, ginapag-greet ni Ma'am Ana Sinoro. Ang iya sininga bata, birthday ko na subong, 36th birthday. Sa birthday kami nga 5 ba na ya. Ha? Ano? 5 ba na? Nano man Ya ka kami de. 5 kami sang banaya. Okay. Happy birthday sa kay Ma'am Christine Sinoro Garcia. Happy birthday to you. Thank you so much. Yes, happy birthday. Una, i-greet ko na yung birthday kung nga only son. Wow. Toto Pinakagwapo. Toto Renz Duran, happy birthday. Happy birthday to you. Ay. Kanami sa aton nga no kay Si Moriel Lobaton birthday man subong. Ay, Happy birthday to you. Happy birthday si Imo Moriel Lobaton. Kanami Action Boy kay para happy lang tanan. Yes, correct. Murag-muragan mo ko sa 5 ba. Magkanta, ha? Hambali Dennis, murag-muragan man ko sa 5 ba na ba. Nasala lang ako magbasa, sorry. 5 sila sa iyaba na sila balay. Sige. M. Saboso, good morning mandara sa imo. Good morning, kay Attorney Doug Pandan, of course. Yes. Phil Alon Sagay, kay Ma'am Eleanor Fukuda, dira sa may Tokyo, Japan. Si Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man sa imo. Kag Homa Lumena. Yes. Danilo Haleko. Neil Garcia from Tuboso, no? Kay migo natong Philip Isulat sa Buen Retiro Talisay, good morning man. Sige. Kay Maninay mo Juan Bolgalyo, good morning. Juan Bolgalyo, of course. Good morning, man. Kag kay Maninay Alma, nagasako ko na si Maninay Alma. Ha? Sa pagpuli, di. Gusto yan na magpuli, di. Galing kay Tika Budlay, kis, Correct. Happy birthday mo no kay Danny Gonzaga. Hambal ni Maninay mo Juan Bolgalyo. Happy birthday to you. Kaya may lain-lain. Sige, Danny, kani happy birthday, Danny. Gonzaga, happy birthday. Sige, go. Sir Ray Baryoga, good morning man. Kag kay Lita taga Molila Limaco. Happy birthday ko no sa iya maguwang nga mubuot. Happy birthday to you. Advance niya. Ay, sorry. Wala ko nakita. Kita ko lang birthday. Kaya doon nalipay ko nga puro. Happy birthday ka puro. Basta namin maganda ko happy birthday. Kaya mo amog ng liog mo. Kaya doon ka happy. Let's start the day right. Yes, happy.
Yes. Let's start the day happy. Yes. Kay Ruel Hipilga, good morning man from Talisay. Sige, good morning dira sa imo. Uy, ang akon gali nga upod bala sa si Jeanette Delino bala. Dira sa may negosyo dira District Jail. Good morning. Sige, good morning. Standby na. Standby na Good kita morning, sa Danay Action Boy kay Clayton Divino. Clayton Divino. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nabalaka si Bacolod City Administrator kag EOC Task Force Executive Director M. Ang sa posibilidad nga mag-super spreader event ang nakatabo sa mga voter registration sites sa siyudad, partikular na sa University of St. Lasal. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Ang nga hindi malipod sa mga video kag litrato nga gina-post ng kanilang nga social media account sumugman sa Facebook post mismo sang Task Force Disiplina nga makita nga wala na ginasunod ang minimum health protocol kag ginaapas man ang curfew hours. Sunod kay Ang, madamo sang nabato ng EOC nga mga reklamo halin sa publiko kaya masubo pa tungod pati sila ginabasol sa ginaligar hindi kontrolado nga kanamuon sang tao. Patag ni Ang, wala ginakontra sang EOC ang parehistro sang kada individual apang kinahanglan magdoble halong tungod may COVID-19 pandemic kag may presensya pa sang Delta variant sang coronavirus. Hindi ka man na mabutigan ang mga videos kag ang mga pictures nga nagagawa sa mga social media kag pinapost dira sa Task Force Disiplina nga Facebook page. Kaya ang aton Task Force Disiplina hara gid adlaw naga-monitor, naga-surveillance ang mga matawo nga mga lugar kundi ang mga crowded na lugar. It is very obvious na super spreader venues bigya ang mga COMELEC registration. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang. Ginasunod lamang sa Commission on Elections ang mando nga magpatiyan sang voters registration sa biyak nga may presensya sang COVID-19. In reaksyon ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Kanya sa interview sa Action Fighting Line, may kang tanan sa mga issue sa karon nga wala na nagasunod sa minimum health protocol ang mga registrants sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Kanya, amula ang wala untat nga pagpahanumdum nga sundo ng minimum health protocol agud malikawan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Samtang tungod sa pagpalawig na sa karon sang voters registration, nagalaom si Kanya nga ang publiko magaparehistro sang temprano kag likawan ang pagginutok sa voter registration sites. Sa issue naman sa mga hakot nga nagaparehistro, ginpahay ni Kanya nga nagabaton lamang ang COMELEC sang ilay ginapangita nga mga dokumento. Tayo action aga kamay pa nga hindi lang ginutok lang kay tiyan mo lamang gilang ayo naton permisa aton nga mga nagaparehistro. Okay. Nga kun may mo lang ma-observe lang gid kita sa aton nga mga ginapatuman nga health protocols. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Kanya. Ginklaro naman ni COMELEC Commissioner Juana Guanzon nga ang voters registration pa lang ang napalawig umpisa Oktubre 11 to 30 kag natalana pa nga talakayon kung palawigon man ang pag-akomodar sa mga luyag magsaylo sang registrasyon. Suno kay Guanzon ilay ni ganunsyo antes sa Oktubre 11. Dugang pa ni Guanzon, ginumpisahan ang extension sang voters registration sa Oktubre 11 bagod masako pa ang mga COMELEC election officers sa filing sang Certificate of Candidacy sa Oktubre 1 tubtub 8. Palayag ni Guanzon, dako ang bulig sang extension sang registration agud malikawan ang pagdinaguso sa matao kag makaparehistro ang luyag magparehistro. Naglambot naman sa 133,458 ka mga Bacolodnon ang fully vaccinated na sa COVID-19 vaccines. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahay ni Bacolod EOC Deputy for Medical Dr. Chris Soron nga 192,774 na nabakunahan sa Bacolod tubtub Setyembre 23 kag 133,458 diri ang fully vaccinated. Suno kay Sorongon sa mabot nga Biyernes, liwat magapatiyan sang grand vaccination ng Bacolod City, 34 ka mga vaccinated
vaccination sites ang mga bukas sagud mag-akomodar sa mabakulod nun nga luyag magpapakuna. Kalakip sa mga vaccination sites sa mga barangay, mobile vaccination, 24/7 vaccination center kag ang drive-through vaccination. Naglambot na sa 129,083 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 731 kabago kaso. Ang probinsya sa Iloilo ang may pinakamataas nga mayara 213, ginasundan sa Negros Occidental nga may 146, siyudad sa Bacolod 144, siyudad sa Iloilo 112, Capi 79, Aklan 17, Antique 14. Samtang 886 ang bagong recoveries, nagdala sa kabilugan ng 110,004. 32 naman ang bagong napatay, kag ang kabilugan ng death toll, nagdangat na sa 2,981. Sa iban pa nga balita lokal, magpatawag naman si Councilor Carl Lopez, Chairman Committee on Environment, sa committee hearing angot sa ginpasan nga resolusyon sa Barangay Felisa, nga nagapangabay nga hindi na pagpalawigon pa ang paghaboy ng basura sa sanitary landfill. Unang ginpalaya ni Kapitan Ramon Hardin ang papasar sa resolusyon ang base man sa konsultasyon nga ginpatigan matapos ng reklamo sa mga pumuluyo sa Barangay Blooming Treat Murcia kag Barangay Dulao sa siyudad sang Bago. Sino kay Lopez, luyag niya nga ireserba ang iya sini nga panindugan sa issue tubtub nga matapos ang patigayunon nga committee hearing. Pero sunod kay Lopez, kung may mo pala nga masolusyonan ng issue bangod sa iya nga ihibalo, ang Felisa ang area nga pwede habuyan sang basura. Nahangpan man ni Lopez ang concern sa barangay angot sa ginaligar violasyon sang IPM-CDC sa maintenance kag operations ng sanitary landfill. Ginpahayag naman ni IPM-CDC Consultant Horace Yap nga wala sila sa manabaton nga naman nga komunikasyon sa ahensya sang gobyerno kung LGU sa Bacolod nga mayara sang nahimo nga paglapas sa manage kang operasyon sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Una nga nagpasar sa resolusyon ng Barangay Felisa nga nagapamatok sa extension sa kontrata sa IPM-CDC bangod sa pila ka mareklamo sa operasyon sa landfill. Sa Disyembre tuig 2021 magatapos ang kontrata sa IPM-CDC sa operation kag maintenance ng landfill. Suno kayap ilan na namaton ang kopya sa resolusyon kag ginpahibaluman sila ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan apang nagklaro nga hindi sila makadesisyon kundi nakadepende ini sa LGU. Ginpahayag pa ni Yap, ilan na nasumiter sa tartapan sa alkalde ang inaduso nga public-private partnership sa pagpatukod sa bagong landfill sa kilid sang existing landfill. Ginako ni Yap nga puno na ang cell number 2 sa sininga tinuon kang bagong landfill ay dalantaw sini nga solusyon. Sa katapusan nga balita lokal, ginbisita naman ni Major General Benedict Arevalo bago ang commander sa 3rd Infantry Division Philippine Army ang kasanduluhan sa idalom sa 303rd Brigade sa Camp Major Herona Barangay Minuyan, Banwa, sang Murcia. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, tuyo ni Major General Arevalo, nga irebaloon ang sitwasyon sa mga kasundaluhan sa probinsya sang Negros. Ang pagbisita ni Arevalo ang gintambungan sa mga personals ka officials ng 303rd Brigade kag mga battalion commanders gikan sa 79th IB, 62 IB, 605th CDC, 6 RCDG kag Arescom Philippine Army. Dugang pa ni Pasaporte sa talk to troops ni Arevalo sa mga kasundaluhan, iyagin pahayag ang iya slogan nga loved by the people, feared by the enemy. Dugang pagid ni Pasaporte, kinmanduan man ni Arevalo nga imentenar ang ila kumbuyuhan sa mga stakeholders kag ipidayon ang paglagas sa mga nagahuyang nga grupo sang communist terrorist groups. Voters registration ginpalawig sang 3 pa ka semana samtang Pilipinas nadugangan sang 339 ka kaso sang Delta variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kaksa! Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha. Ano ko no ng... Kulang ko no, ano to gane? Kulang ko nung gwapo siya. Happy birthday kay Gwapo Clayton Divino. Thank you so much for watching. And araman si Fernandez Eric. Good morning man. Salamat. Ay, wala ka pagkikaliwa. Kabate? Liwat. Good morning kay Clayton Gwapo Divino. Salamat gid sa pagpamati. Okay? And of course, aton sining mga ka-aksyon bala nga pamati da. Please like and share
ang aton sini nga Facebook Live para makalambot kita sang 100,000 ka mga viewers. Kaya kung magwalambot 100,000 viewers, lambot lang siya eh. Lambot lang siya eh. Lambot lang siya. Wala na mga pasabog. Okay. Sino po yun na message? Oy! Si Sir Reggie Pahilga. Good morning, man, and thank you so much for listening. Di ka nadampi to? Naubos mo na sila, Tamyaw? Wala pa kayo nag-exit naman ng ako, no? Ari po ko kay... Nagpa-thank you si Danny Gonzaga. Ha? Nagpa-thank you si Sir Danny Gonzaga sa gin-greet ni Maninoy Juan Bolgalio. Okay. Diri kuya kay Maria Teresa Hofelenia. Si Lisa Joy Elon Amoroso, good morning, man. Sa kay Jacqueline Marinio na. Perfect. Si Noy Erwin de Gatoria Gonzalez. Kag si Ma'am Van is also watching with of course Dr. Matt Mayo. Good morning dira sa Minnesota, USA. Si Miss Jinky na kuan mo na. Yes, nabasa ko na yung mga greetings. Si hello beautiful Aksyon Radio peeps. Si Miss Yvonne Bishar bala, good morning. Way ka mo niya kamit niya noon. Wala kami kaabtanay. Oo. Ari di sa sanang ligad, Monday, ari man di sa day off mo naman. Yes. Ginatabo nila ka day off mo ka magadto di sila. Para hindi sila kakita sa ako. Kaya shy type ko mo. No, shy type sakto. Ano ning mga ano? Di ba? Oo, Maninoy, liwat, Juan Bolgalio, perte energy, kulang pa inay mo tulog. Wala tamay mo, Maninoy. Importante, ara ko sa imo TV. Nga sang oras ka gabi, alas 11? Yes, normal. Nad ka naman na. Lily King, good morning mandira sa London. Sakay Juancho Alvior, good morning man. Kag, way na gasuludo kay... Galing kay kinanglan, ikuan mo ni siya eh. Nga na-refresh, may harap pa daan niya nga, kuan niya nga guwa pa siya ya. Good morning kay Caitlin Nang, kag kay Nelly Nang, kag kay Jocelyn Nang. Si Caitlin, gapon, naka-istorya kami to kahapon. Ay, super talk mo. Super talk kami kahapon. Amo gina siya ka-board. Nakuan sa siguro ng... Nidlaw siya si mo. Wala siguro brown siya ng life bala. Oo. Hindi man actually nga kami gid kundi nga si Aksyon Dorel. Si Do, tapos ikaw yung pa-istorya kay work si Aksyon Dorel. So entertainer. Nyari si Maninoy mo na istoryahan. Perfect. Very good. Kaya Major June Ray Batadlan kag sa tanan nga mga taga Station 4. Thank you so much. Ang mga pulis na dabla sa aton da nga nagaparehistro bla. Hindi na sila pagbasulon niya kundi ka mo ka parehistro. Correct. Ang mga pulis na daya is just there to maintain peace and order. Kag, di ba? Why na sila labot ya sa tagtaganay sa numero da? Oo. Kag why na sila labot ya kung untat na siyang kumilik ang ilang asta na sila sa amo na. Nga sila nga puli na kamo kay why na? Why na labot ang mga pulis da? Sila action boy ginabasol, no? Tigkaluluoy lang sa kapulisan sa police station 4. Kaya ka pa nga ito paghangop si Major June Ray Batadlan. Ang iba niya kay ang mga pulis ya mong ilang nga ginabasol. Tudlo-tudlo. Hindi mo. Ang mga pulis ya aral na just to maintain peace and order. Yes. Samtang nagalinya dira te kon ang kumilik ya ga issue ability number 1 to 500. Naubos na, ti kundi ang ika 501 ka kung hindi ka na pwede. Oo. Ti kundi sila sa pulis niya puli na kaya tapos na niya ikaw ya kay napaka kami digalinya. Anong labot sa pulis na. Kaya ang puntos ang iban action boy tani kuno kay ti ang pulis ara man mo gadungan kaagahon mag-abot bala man nagalinya tani kuno isipon man sa mga pulis kung 500 na balo na lang daan nila nga mapuli na. Okay mo na gali. At sige ha, standby na sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 29 sa balita nasyonal ginanunsyo sang Commission on Elections nga palawigon sang 3 pa ka semana ang voters registration. Ginpahayag ni Comelec Chairman Sheriff Abbas nga mga umbisang extension sa Oktubre 11 tubtub 31 kang ang formal nga anunsyo ang patigayunon kahapon kon karon nga adlaw. Ang voter registration ang magatakop karon nga adlaw September 30 apang liwat magabukas matapos ang period sang filing sang certificates of candidacy. Gindaya naman sa pila ka mga senador ang Commission on Election angkon sa panawagan sa publiko ang palawigon ng voters registration para sa 2022 national elections. Madumdumangin palawag sa Comelec ang voter registration halin Oktubre 11 tubtub 30. Gin pasalamatan ni Senator Grace po ang paghangop sa ahensya sa panahon subong nga gina-eksperyensya ang pandemya sa Pilipinas. Gin kalipay naman ni Senator Mig Zubiri ang desisyon sa Comelec, kalakip sa naghatag reaksyon sa Senator Francis Pangilinan kag Risa Hontiveros. Posible sa Nobyembre pa ipagwas ang Commission on Elections ang desisyon kung sinong kilalahon nga lehitimo nga paksyon sang PDP laban. Inagin pahayag ni Comelec Chairman Sheriff Abbas kag ginapaabot man nga mag-file sa ila tagsa-tagsa ka Certificate of Candidacy ang faksyon Nanday Energy Secretary Alfonso Cuse kag Senator Manny Pacquiao sa ila mga nominees. Suno kay Abbas tubtub wala sa desisyon hindi may baluan kung sino ang lehitimo nga faksyon. Nadugangan naman sa 339 ang casos ng Delta variant ng coronavirus sa Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 3,366 sa online briefing. Yan pahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga bag-o nga Delta cases na detect sa 748 ka sequence samples nga ginalakipan sa mga nakuha alin Abril tubtub Hunyo. Sa genome sequencing nga gipagawa 186 ang Beta variant cases, 98 Alpha variant cases, siyam ang P3 variant cases, kag isa ang Gamma variant case. Sunod kay Vergere, 109 sa 33 ka variant cases, gin-classify nga local cases kag 17 returning overseas Filipinos samtang may 7 pa ang ina-verify kung bala local o kung ROF cases. Nagpaandaw naman ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa publiko batok sa pagbaligya sang peke nga national certificates sa mga social media sites. Ginpahayag ni TESDA Secretary Isidro La Peña ang ahensya nagapakig-angot sa otoridad para malikawan ang iligal nga pagbaligya sang NCs. Unang nakabaton sang report ang TESDA sa mga Facebook groups nga nagatanyag sang NCs para sa technical vocational courses kag mga employers nga nakabaton sang bogus nga NC. Liwat naman ng una sa pinakauling nga survey of sa Pulse Asia si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa mga nagakandidato bilang presidente sa Mayo 2022 nga national election. Sa survey sa Setyembre 6-11, nagwa nga 20% ang pabor sa alkalde, agod mangin masunod nga presidente sa Pilipinas. Ginsunod ni Sara ni Anay Senator Bongbong Marcos nga may 15%, Manila Mayor Isko Moreno 13%, kag 12% naman kay Senator Manny Pacquiao. Inyong ipapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,